Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 16 anyos nga nagluwas sa anom nga mga persona sa pagbaha sa banwa sang Hinubaan, ginpasidunggan. Bana dismayado matapos nagbatang iasawa nga COVID-19 positive sa isolation facility sa syudad sang Bago. Sa balita nasyonal, PhilHealth nakabayad na sang inisyal nga 500 milyones pesos. Red Cross nagbalik na sang ilas nga COVID-19 testing. 110 ka persona gindala sa hospital bangod sa food poisoning matapos magtambong sa lubong sang amay sang gobernador sa Catanduanes. Maayong aga Bacolod, maayong aga Belugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Oktubre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Action Boy! Kag sa atin yung mga ka-aksyon. Of course, Happy Wednesday. Happy Wednesday. Diba? Maulanon. Maulan, no, Action Boy. Kainas, ang pakadto ko di bala sa station, puwerte, gidya kabaskog ang ulan. Iyan ang naguro ni Rolly. Ni Rolly. Nagsunod na si Rolly, how? Siguro, kaya nagwa naman si Kintaw. Muna. Dibla? Kabulos-bulos lang sila. Pero sa ano to kahapon sa pag-asa, sa forecast nila, may masulod gid man yung LPA. Kagambal nila ma-develop into bagyo, into local depression, o kon ano gana? Tropical depression sa masunod yung 48 hours. So i-check ta sa ilang later sa update nila. Anyway, good morning sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga kay Medalyn Hordan. Good morning. Alex Monteza, mayong aga man kay Rian Montesa, good morning. Kay James Kadalman, lang kasi hindi mo kumayo kita. James Kadalman, magandang umaga. Alston Duran, kilala mo ni si Alston Duran? Oo eh. Okay. Tamiyaw ko lang dagali de la Torre family. Kay Ma Earl, good morning. Kay Joanne Salmete, good morning man. Kay Ricky Calves, good morning. Michelle Sayo, good morning Action Boy and Action Dorel. I'm watching live. Tamiyo lang ako, Mama Mila Sayo dra sa Talisay. Good morning. Good morning. Jeline Manikang, mayong agaman. Colonel Gail, good morning. Kay Miss Heaven Heaven. Lani Metokwa, good morning. Tamiyaw niya lang si Radney Oyangurin. Kag An Loksin sa Barangay Makilignet, Isabela Negros Occidental. Roslyn Canoza, good morning man. Kay Vanessa Amasio, good morning. Kay Alex Monteza, lights, camera, action, roll. Pwerte ba? Ana Ramos, good morning. Kelly Jelly, good morning. Action Boy and Action Dorel, stay safe, and also to all Salvadorians and to Mr. Beboy Villasor. Sheila Salazar, good morning man. Dra sa may Saudi, Action Boy. Sige, go kung masunod Dali mo. lang, Sheila Salazar. Sige. Yes. Si Ricky, Ricky Balidio Aldea. Si Ricky Aldea Senior. Good morning man. Kag James Kadalman, ginatamya lang gali si Joseph Kadalman kag sa Kadalman family from Bago City. Cecilia Oleo, may aga man sa imo, watching from Cebu City. Ay, mayong buntag, Cecilia. Wow, mayong buntag. Ano sunod? Kanadang. Ha? Mayong buntag lang kunas ta. Mayong buntag lang ka, kutob. Dinoy Rollis, Patamio family Dinoy sa Barangay Bata. Sam Hartwig, good morning, Sir Boy and Miss Dorel. Pag-greet naman ang good morning kay Maricel Sadi dyan sa Vista Alegre, watching from Canada. Marisa Tabausares, may agaman. Ping Loha, good morning man sa imo Ping. Aga para bugtaw si Ping ba, no? Sakay migo ko na Judge Ray Alan Drilon, good morning. Good morning gid sa imo Judge. Sakay Remia Garcia, kag by the way,
Happy birthday gali sa kaibigo naton Roberto Juan Bolgallo. Happy Karon birthday! adlaw. Oy, Oo. dungan sila. Dululungan, tagli karon lakat. Kaya ako may flight ko after sa aton Saan balita. naman yung mga Happy katuan? birthday ni Doc Mayo. Yes! So, birthday gali. Minnesota ako, Action Boy. Minnesota, ati ako yung Las Ikaw yan? Vegas. Las Vegas. Okay. Pinaka-impake ka na? Pilagi na yung dalon ko, body bag nang nadala ko. Body bag lang. Birthday ka lang gritoon, no? Birthday ka gilang, makon maano ka gito. Gani man. Balik ka malang dayo. So, happy birthday, amigo Juan Bol, ano? And kay Dr. Mayo. Sa kay Juan Bol, yan parang actually, especially alin sa kay Remia Garcia, no? Good morning and happy birthday, no? Good afternoon, dira guro sila, good evening, takbalo. Jotenya Sarmiento Puig, Lazaro, mayang agaman sa imo, no? Sige, kagkaya, si Doña Elena Aligarbes. Nakita ko na diri nga ara siya monitor. Sa Talisay. Good morning sa imo, Doña Elena Aligarbes kay Don Ikong. Wow, in Doña fairness, kag mga Ikong na Don, iya. kag mga Donya. Naglusot na pro kalayo pa di sa ako, no? Okay, happy birthday gali, no? From kay Dr. Mayo, no? From Med City, Minnesota, no? Sa kay Susan Talahuron. Good morning, man. Okay, Kay matagali. Giovanni Supe. Sige, sa mga monitor sa Montreal, Canada. Sige. Perfect. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08, detalya na sa aton mga balita lokal. Ginpasidunggan ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao ang 16 anyos nga lalaki ang kilala kay Eric Vasquez. Bangon sa ginpakita sa nga kaisog para mabuligan ang 5 ka mga kabataan, kailis ni nga lola nga maluwas bangod sa baha nga tugas ang Bagyo Quinta. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sang alkalde nga dalayaw na ginhimo ni Vasquez matapos ginrisgo sining iyang kaugalingon na gud mapatabok ang kabataan kag lola nga yara sa puno sang kabugaw nga naabtan sang baha. Nagalaom si Estrao nga magadamo pa ang kabataan nga mangin pareho ni Vasquez. Si Vasquez ang gintanyagan ni Estrao nga paeskulahon, ginatagan sang juta nga kantidad kag kinanglanon sa sulod sang ila sini nga balay. Kanto ko sa opisina, ngayon tagaan na to sang kas, kagin tagaan sang mga kinanglanon sila panimalay, kag akong sa ginskila ko, agin pamangkot kon play dati, mga edad niya mga 16, tani tagaan naton sa trabaho, pero ginpakamayo naton nga kung pwede mapa-eskwela naton, mapatapos naton siya. Kay grade 6 pa lang siya, Bray. Oo, grade 6 pa lang, 16 anyos, may nga makatapos. Kasi ko, para nasa boss damlagya. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Ernesto Estrao sang banwa sang Hinubaan. Dismayado ang mag-asawa nga Eugene kag Muriel Aurelio sa eksperyensyahan sa serbisyo sa mga healthcare workers sa syudad sang Bago. Sa pagsaysay ni Eugene, siya na lamang nagpabata sa asawa sa sulod sa Leonor de la Rama Elementary School nga nagaserbe isolation facility sang syudad. Ini matapos ginaligar nga wala man lang ginsapak samtang nagapangayo sang bulig sadtong tinion nga ginasakitan na si Muriel bangod nga malapit na nga magwa ang bata. Palayag pa ni Eugene nga nakagwa ng bata sang mag-abot ang midwife kag nurse nga among nagutod sang umbilical cord o kun pusod sang bata kaga para tinloan ang pasilidad. Kahapon nga adlaw ginatagan sang panugot sang doktor ang mag-asawa nga magpauli sa ila puloy-an agod magpaidalom sa home quarantine. Samtang gininsister naman sang quarantine facility manager sang siyudad sang Bago nga wala sang pagpabaya sa ilang healthcare worker. May kang tanan sa natabo nga pagbata sa isa ka babae nga yara sa Leonor de la Rama Elementary School nga nagaserbe nga isolation facility. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Bago City Quarantine Facility Manager Nona Ubando nga mayara man sang isyu sa bahay ni Muriel Aurelio
Matapos nga wala ini nagpahibalo sa midwife kun bala ginasakita na bangot iniman ang ila ginahulat agud gilayon nga mabiyahe padulong sa ospital sa siyudad sang Cadiz. Nga amo ang nagabaton sang COVID-19 positive nga mga bata. Sa piyak sunod ginako ni Ubando nga naulihi ang ilang midwife matapos nga nagwa ng ulo sang bata sa mag-assist ini agud nga makagwa. Bangod sa natabo, ginpangabayan na ni Ubando ang assigned healthcare workers agud magpasa sa ila siningan narrative report angot sa natabo. Actually, ang bala sa akong midwife, ginpabata iya. Kay wala siya gali, nagpabalo sa in-charge dira sa mismo sa facility, kaya ginasakitan na siya. Nagasugong na bala ang sakit sa iyang mga dumabata na gid siya. Oo, waya ginpabalo. Ang iyaya ginpabalo, ang iyaya bana. Ang kabayan sa pahayag ni Nona Obando, ang quarantine facility manager sang siyudad sang Bago. Naka-record sang 223 ka bagong nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 16,181. Ang bagong nga kaso na record sa Negros Occidental nga may 112, Iloilo Province nga may 55, Capiz nga may 37, Iloilo City nga may 16, kag Guimaras nga may 2. Ginanunsyo man sa GOH6 ang 139 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 12,747. Samtang isa ang nadugang nga napatay rason nga nagsaka sa 335 ang COVID-19 death toll. Ang Western Visayas ang may 3,059 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Samtang nagpasalamat naman ang Bacolod City Police Office sa papangunan ni BCPO Director Colonel Manuel Placido bangod wala na sang may nadugang nga nagpositibo sa COVID-19 sa kapulisan. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, napulo lang ang pulis nga nagpositibo apan nag-recover na tanan. Dugang pa sa piyaka parang ginapaidalom sa swab testing. Ay 144 ka mga pulis nga assigned sa contact tracing team, wala sang may nagapositibo sa ila sa virus. Nagalaom si Pico nga hindi na madugangan ang nagpositibo sa hanay sang kapulisan, agad mapadayon nga makahatag sila sang serbisyo sa publiko. Sa dugang nga balita lokal, nasapuan patay ang isa ka 35 anyos nga lalaki sa Hacienda Mallorca, Barangay 19, siyudad sang Victorias kahapon alas 8:30 sang aga. Ang biktima ang ginkilala kay Rodolfo Higonia, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Base sa investigasyon sang Victoria's PNP, yara sa katubuhan, kag nagapanimaho sang nasapuan ang lawas ni Higonia. Mismo ang iya pamilya ang nagkilala sa iya pagi sa panapton nga ginsuksok. Sudo sa pamilya ang napatay nagaantos sang nervous breakdown kag posible ini ang rason sang iya kamatayon. Katapusan nga nakitaan si Higonia sadto Agosto 29, 2020. Sa gihapon ay paidalom sa post-mortem examination ang bangkay sang biktima para mabaluan gid ang rason sang iya kamatayon. Patay man ang isa ka laborer matapos ginluthang sa sitio Apitong 1, Barangay Biao, Banwa, Binalbagan sa itong Lunes ang aga. Ang biktima ang kilala kay Blas Urbano, 47 anyos, soltero, kag bumulyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Fernando Somblingo Jr., ang hepe sa Binalbagan PNP, ginluthang si Urbano samtang nagalakat padulo sa puloy-an sa Yasni nga pakaisa. Ang tatlo ka mga suspetsado nagahulat na sa akilid sa dalan kaysa isa sa ila amo ang naglutang. Nakaangkon sa pila sa ulo kag likod ang biktima nga gintunaan sa iya kamatayon. Nakuha sa kapulisan ang duha ka basiyo sa kalibre 45 sa lugar sa insidente. Duha pa ni Somblingo ang biktima madamo sang kontra kag posible may tawo nga wala na makagwanta sa batasan nga masami naga-iskandalo. Palayag pa sang hepe mismo ang pamilya, wala naman sa plano nga magpasaka sang kaso batok sa mga suspetsado. Apang padayon pang investigasyon sa anggulo kag motibo sang krimen kag pagkilala sa mga taglutang. Nakahanda na ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo sa pagbantay sa mga patro sa palabuton nga tigkalalag apisar nga may mando nga siraduhan gikan Oktubre o kon Oktubre 29 tubtong November 4, 2020. Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Lieutenant Wilma Silva sa gihapon ipatuman ang Police Visibility Patrol kag pagpamtang sa kapulisan agud masiguro nga wala sa may makasulod sa patro sa bugos nga probinsya. Dugang pa ni Silva bisan sa pagkatapos ng closure sa Oktubre 4, padayon ang pagbantay sa Oktubre 6 o kon Oktubre 5, 6 kag 7 kag masunod pang inadlaw bangod ginalauman dira magdagsa ang tawo. Angot din nagapanawagan si Silva nga ipatuman sa gihapon ang health protocol, ipaiwa ang pagdala sa matalom nga bagay armas lutang ilimnon kay iban pa nga sablag bangod pwede hindi maka o kon pwede ini nga kumpiskahon sang otoridad.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Sa ato naman. Okay, good morning sa kay Eileen Treyes Legaspino. Good morning man sa imo. Day, may agad ra sa taga Villa Lourdes. Good morning dira sa inyo. Sa kay Wengski Lee Morales, belated happy birthday sa kay Weng. Why ko kabalo birthday sang I think sang 26 pa ni. No, happy birthday kay Wengski, belated happy birthday kay Wengski Lim Morales. Josette Plumeda, maing agaman. Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Good morning. Ems Aboso, ara na, no? Ari na si Migota Juan Galyo, birthday celebrator naton for today. Happy birthday dira liwat sa imo, Migo Juan Bol. Kabay pa nga mangin madinaugon. Grabe ba? Madinaugon yun dyan. Grabe marami. Kabay pa. Lugasabong sa kabay pa. Hindi mo gidi. Amo gigilin. Kabay pa mangin. Nakasagad sa ako nagpakot. Kabay pa mangin madinaugon ang imo nga mga yung palabuton yung may nadlaw. Correct. Namay mo na ka panabyaw. Dalay na no. Mayo na siya. Do ka very political. Charot lang. Naka very illegal gambling. Sige, basta happy birthday kay Migo na tunuhan bol. Dennis Richard Roma, rin ang imo presidente ayo. Good morning sa imo, Dennis. Diin. Everyone, I take care all. Good day everyone. Galibog taon na. Ay, ano EFC, naman? may virtual meetings. May virtual meeting ta. Saan subong na? Sila lang yun, Why ka nila invite? Why kami invite? Wala. Grabe, di si Dennis siya gusto niya guro ay. But sila nga why kami invite? Ma-consult ko wala kay Attorney Doug Pandan. Amot sa presidente. Kasi may mga anomalya. Nato attorney, ano naman ang presidente nga appointed pa man ni siya. In-appoint na mo daw mga virtual meetings daw ay ko ginto ibalo nga ako ang iyang appointing authority ako Base bala may mga anomaly. Siga pang collection bala sa tag 2020. Kalay. Riza Lee, good morning Mare. Sa imo dira sa Malaysia. Christine Villanueva Flores,
Good morning kuno sa tanan nga Tagala Castellana. Ernesto Regazzo sa mga taga-barangay Hagimit, La Carlota, may agaman kuno. Elena, ari na si Doña Elena, ginakita ko. Doña Elena Aligarbes. Nicole Gumabon Iya. Watching live. Good morning. Ray Jantan Villalon, when nagpaulihi ang aton nga Vice President, ari man siya. Ay, nagbugtaw siya early, in fairness. Kaya ginatamyan niya si Anthony Jones Savillo Seblano kag sa Energy Fans Club. Pretty Mahilom, good morning man sa imo. Kag Ronald Abelio, pwede ko no Villahermoso, bugtaw na kay mga pinata from Tacoling. Speedy Villahermoso, bugtaw na ko no kay mga pinakita. Sige. Go. Pretty Mahilom, good morning. Kay Flor de Liza Hinojales. Good morning man. Bing Guerrero, good morning. Dra sa may Cartagena, si Palay, siya action boy. Kay Michelle Duran, ginatamyaw siya ni Alex Monteza. Madam, huwag niyo salamat kay Mark Gabriel Salanga. Basi nakadaog ni siya guro kay may mga promo-promo na sila ni Sir Mark Salanga during Sunday Action Boy. Kay Salome Samiliano, good morning. Sa tanan ko ng taga Hinubaan. Harley Davidson, good morning, watching from Bangkok, Thailand, di ba? Ako na sa Bangkok niya, santo lang gid dyan. Ay mo na bala niya, Thailand. Sa Thailand gid, no? Boy, bongga-bongga ganyan. Mag-aga ko na sa mga taga-Tabaw. Yes. Ari si Migo ta One Ball Galyo nagkuano niya 7 days celebration action boy hambal sang iya pinalangga nga kagnaga isahanon. Kuan gid ja gin-emphasize pinalangga kanaga isahanon nga beautiful wife. Puwerte nga pagdayo. Alma Alvarez Galyo. Feeling ko mo na magasto karon. Di siya mo ni guro matyagan ko ang kuan guro nga pito kadlaw nga celebration? Ha? Pito kadlaw. Pito kadlaw. Isa ka semana. Ti mo dala ba di bag lang? Mapalik ka lang dayo Matod now. na ko isa lang kadlaw. Ay, isa lang kadlaw. Sige. Good. Kay Evelyn Pomoseno, good morning. Kay James Kadalman. Kay Zaidan Ortega, good morning man. Greet niyo lang ko no, family Mendania kag Ortega Action Boy. Morgan Glade, morning. Kay Philip Isulat, good morning from Buen Retiro. Di naman. Junjun Esteves, good morning daw sa may Binondo, Manila. Kay Sheikh or Shaik Defensor, good morning. Action Boy and Dorel. Always kami gumotor sa Banwasang Manapla. Ang Gordon family, labi na gid sa asawa ko si Mary Ann Gordon. Salamat po, God bless. Thank you. Sige, ang ibang karon naman sa alas 7, sa aton Action Balita Morning Edition. Standby na sa aton mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Gin-anunsyo sa Philippine Health Insurance Corporation ng PhilHealth nga nakabayad na sila sang katunga sa 1 bilyon pesos nilang utang sa Philippine Red Cross. Sunod sa PhilHealth, nakabayad na sila sang 500 milyones pesos bilang partial payment sa PRC. Duha pa sang ahensya, ila padasigon ang proseso sa nabilin nga balanse sa Red Cross samtang ginatuman ang istrikto nga pagsulundan sang gobyerno. Madumdumaan, ginpauntat sang Red Cross ang pagproseso sang swab testing nga chargeable sa PhilHealth bangod sa kadakuon sang balanse nga wala nila mabayaran. Nag-umpisa na liwat ang Philippine Red Cross sa PRC sa pagproseso sa COVID-19 test gikan sa Ninoy Aquino International Airport Martes sang gabi matapos mabaton ang partial payment gikan sa Philippine Health Insurance Corporation ng PhilHealth.
Sunod kay PRC Chairman Senator Richard Gordon, ang full COVID-19 testing operations ang mag-resume subong adlaw Miyerkules. Nakabato ng PhilHealth sa inisyal nga 500 milyones pesos kagabi Oktubre 27. Sunod kay Gordon, ang PRC ang nagaprepara na sang sulat nga nagagingyo sa PhilHealth nga bayaran ng ilan na bilin nga balanse. Sunod pa kay Gordon, iya liwat hingyoon ng PhilHealth nga gilayon bayaran ang balanse kadungan sang pagpahayag nga hindi na nila pagtugutan nga liwat maglabot sa 930 milyones pesos ang balanse. Samtang nagpasalamat naman si Gordon kay Presidente Rodrigo Duterte nga mga unang nagpromisa nga bayaran sang PhilHealth ang Red Cross sa Lunes nga adlaw. Hindi pag-i-abolish ni Presidente Rodrigo Duterte ang PhilHealth sa pihak sa aligasyon sang korupsyon nga nakapalibot sa ahensya. Madumduman sa naligid nga bulan, ginpahayag man sang Presidente, nga iya'y pangabay sa Kongreso nga magpasar sang layi nga nag-abolish sa PhilHealth kasunod sa mga anomalya sa ahensya. Ang mga pahayag sang Presidente nagresulta sa paghalin sa pwesto sang 40 ka mga senior official sa PhilHealth kag may pila ka opisyal ang ginsuspend ang Office of the Ombudsman bangod sa pending nga mga kaso. Sa recorded public address, ginpahayag sang Presidente, nga hindi mahimo bungkagon ang PhilHealth tungod tama kabudlay nga maghimo liwat sang panibag-o. Nagapati man ang Presidente nga tungod sa matikang subong sa PhilHealth, amat-amat na nga mabalik sa maayo ang serbisyo sang ahensya. Gindala sa nagkalain-lang hospital sa Catanduanes ang 110 ka persona nga nagtambong sa lubong sang amay sang gobernador sa probinsya matapos nagbatsyag sang sintomas sang food poisoning. 94 ang ginadmit sa JMA Memorial District Hospital sa San Andres, 7 ang sa Eastern Bicol Medical Center, kag siyam sa Immaculate Heart of Mary Hospital sa Virac. Gin-report man nga madamo ang wala pa o kung wala nagkadto sa hospital, rason nga ang local government units o kung LGUs naghimo sa inisyatibo para tutukan ang ila estado. Ang otoridad nagapangita sa karon sang posibilidad nga food poisoning nga natabo matapos nga madamo sa nagtambong sa lubong ang nagpabatsyag o kung nagbatsyag sang hilanat, pagpalanuka kag diarrhea. Ang egg sandwich amo ang ginserbe nga pagkaon sa paglubong sa Oktubre 24. Sunod sa Provincial Health Office, hindi na nila matest ang sandwich matapos nga wala na sang nabilin pa. 3 naman nga mga persona ang na-report nga nagkalamatay bangod sa paglaslas sang Typhoon Quinta base man sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sunod kay NDRRMC spokesman Mark Timbal, ang mga nagkalamatay ang nagikan sa duha. Ako ng duha sa Siaton, kag Bindoy, Negros Oriental, samtang ang isa sa Mogbo, Marinduque. Dugang pa, 13 naman ka individual ang na-report nga missing, kalakip ang crew sa isa ka yate nga naglugdang sa Bayan, Batangas. Ang isa nagikan sa Udyongan, Romblon, siyam naman ka mga mangisda sa Catanduanes kag Camarines Sur, isa ka mangisda sa Iloilo kag isa sa Negros Oriental. Sunod kay Timbal, kabilugan ng 843 ka evacuation centers ang na-utilize sa Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Region 3, Calabar Zone, Mimaropa, Region 5, Region 6, Region 7, kag Region 8 nga nag-asikaso sa maapektado nga mga individual. Kag sa katapusan nga balita national, ginatrabaho sa karon sa Joint Task Force COVID Shield ang paghimo sang online platform pagi sa pagpakig-angot sa nagkalain-lang ahensya sa diin ang tanan nga kinahanglan nga dokumento para sa local travel kag upon sang non-authorized persons outside residence lakip ang local stranded individual ang mahimo nga ma-access. So sa JTF COVID Shield, Lieutenant General Guillermo Eleazar, ang Safe, Swift, and Smart Passage o kon S-Pass magaserbe bilang online platform nga magabulig sa publiko nga mapahibalo sang travel protocols sa nagkalain-lang nga LGUs kag makakuha sang Travel Authority subong man ang travel pass through permit o kon TPP. Patag ni Eleazar, ang mga eksperto mismo ang nagpahayag nga magalawig pang epektibo o kon epekto sa COVID-19. Nagakahulugan nga ang mga requirement nga Travel Authority ang importante depende sa sitwasyon sa LGU nga pakadtuan. Inyagin mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, NumeroUno. Happy birthday lang nagali Aksyon Doors sa kay Elsa Balasabas sa 68th birthday karon nga adlaw. Kag happy birthday man sa asawa ni Kagawad Melchor Baroca Rombinas nga si Annabel, no? Happy birthday. Happy birthday! May isa pag hindi kay na nga nagapag-greet man nga birthday niya subong daw hindi ko makita aw. Karon sila sa alas 7. Sa alas 7 na karon ta ko na liwat, message na liwat, okay?
Si Elba Buena, no? Eunice Elba Buena. Nagatamyaw si sige. Liz sa Elban Buena. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod yung Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabat. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila